kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pinakaunang kaso sa bird flu sa Western Visayas na detect sa Rojas City sa Capiz. Isa naman kay LGU sa Negros Occidental ang hugot nga ginapamonitor. Isa ka egg-laying backyard farm sa Barangay Cagay sa Rojas City na-detect ang unang kaso sang avian influenza o bird flu sa Western Visayas. Pinagi sa laboratory result kag in-issue sang Bureau of Animal Industry Veterinary Laboratory Division. Natukiban nga ang poultry kag oropharyngeal swab sample sa Barangay Cagay ang positibo sa influenza virus type A, subtype H5N1. Sa kabilugan, may 217 ka mga ready-to-lay chicken, 8 ka mga bibi, 7 ka mga itlog ang infected sa farm ang ginpalubong. Sunod sa Department of Agriculture, Region 6, ang source sa infection ang gikan sa ready-to-lay nga mga pispis gikan sa Luzon. Bangod sa insidente, nagpagawa sang executive order ang acting governor sang Capiz nga si Attorney Dennis Ventilacion nga temporaryo nga nagaban sang entry sang poultry products sa probinsya. Ang Western Visayas ang sa karon naka-high alert kasulod sa pagka-detect sang una nga kaso sang bird flu sa rehiyon. May mga areas sa rehiyon nga identified nga critical kag under close monitoring sang DA Region 6 kag ini among Dumangas, Ahoy, Concepcion kag Sara sa Iloilo, Barangay Bugnay, Hordan, Guimaras, Sibalom Antique, Sipalay City, Negros Occidental kag iban pa nga area sa Capiz kag Aklan. Sunod naman sa DRMO head sang Sipalay nga si Danilo Bugtae, wala pa sila makabato sa opisyal nga memo gikan sa DA, pero kung may area gidman sa Sipalay nga ginagyan sa mga migratory birds nga amo ang masami carriers sang bird flu. Culture mismo, sir. Pero sir, ang Sipalay City ginugpaan sa mga migratory birds gid man now? Ang Sipalay, Oo, meron ka mo migratory birds? actually, ang diriguro sa aton nga mga kamindangan nila kami arata nga mga ano sa aton nga forest ano da bala. Pero ipa-check na gate sa aton nga ano sa aton nga inro officer kag sa ano sa DA kay tawagan ko subong kung ano ang ano sana kung kabaton sa ina nga mga advisory halin sa aton nga regional office ang agriculture.